Sa number 10, Mayor's Office sa munisipyo sang Banwa sang Isabela ang nasunog kahapon. Kuryente ang ginalantaw sang BFP nga ginhalinan sang sunog. May report si Romeo Sobaldo. Sa video nga kuha ni Richuan Vallejera, makita nga ginbato sa mga residente ang bintana sa Mayor's Office sa munisipyo sa Isabela para mabuka ang kristal nga bintana kag makasulod ang tubig gikan sa hose sa mga bumbero. Sa magkalabuka na, ila ini nga ginpapiswitan sa tubig. Lasing 5:20 sa makabaton sang fire call ang Bureau of Fire Protection sa kahapon nga may sunog sa munisipyo. Giliyon man sila nga nagrespondi. Mga 30 minutos kag nagdeklarar ang mga bombero sa fire out. Sunod sa kay FO2 Henry Cosas Jr., fire investigator sa BFP sang Isabela, posible kuryente ang ginhalinan sang sunog. Ang damage ng structure is the mayor's office, no? Ang possible nga ano sang kalayo, ang origin of fire is electrical. Ang opisina gid lang sang alkalde ang nahalitan sang kalayo. Wala naman ini maglapta pa sa iban pagid nga mga talatapan. Ginabuluban ta nga yara sa 100,000 pesos ang natugang nga halit sang kalayo. Wala man sa minasamaran sa amo nga insidente.